Radio. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. Martes, yari kita sa Hunyo 8 na, 2021. Hotline! Pahanumdom sa gihapon ang Bacolod City kag probinsya sang Negros Occidental na paidalom gihapon sa modified General Community Quarantine mga kaksyon. So ang health protocol standards dapat ginaton nga sundon para avoid sa padayon nga pag-increase sining COVID-19 cases diri sa aton sa Bacolod kag probinsya. Hotline! Kumusta aton sini nga mga utod mga kaksyon, no? Maulanon ang aton sini nga sitwasyon according sa aton nga pag-asa ti ara na gid man kita sa maulanon nga panahon. Ang maeksperyensya naton sa maulanon nga panahon, of course, ulan, hangin, ang mga baha-baha, landslide, kag iban pa nga mga disaster, no? Nga nagakatabo kilat magka-plus pa gid ang aton nga mga tornado dira. Maeksperyensya naton ini. So dapat mangin mahinalungon kita. Hotline! Las 8:11 na sa aton sini nga pagpangalagad. Ano bala mga duludalag ko nga balita diri sa lokal nga hatagan naton sang atensyon mga kaksyon. Hotline! Gina-try naton nga makakonect sa Negros Occidental, Kapitolyo sa pila ka mga public officials. May mga reports kita na baton Aksyon Oliver, ano bala nga syudad kag banwa sa probinsya nga daw wala nagapatigayon sang bakuna. Hotline! Hindi uso sa ilang bakuna, Aksyon Oliver. I-check ta ni Abi. Basi nahadlok man sila sining after 2 years, mapatay lang na bakunahan. Hotline! Pero ginklaro ta na ng agabi ha. Wag, hindi ka mo magkahadlok. Kaya ang doktor mismo naghambal. Nga wala gid ina sang kamaturan. Tidiri sa Negros, nagmuno iya ho. Nga may mga banwa kag syudad nga wala naga-perform kung bakuna ang paghahambalan. Din nga banwa kag syudad ni man halos na nakita kung nagapang bakuna man. Hotline! Inaaton nga tukibon sa aton sini nga pagpangalagad diri gihapon sa probinsya sang Negros Occidental. Padayon nga nagasaka ang nasambit iya nga COVID-19 sa nagligad to. May pila ka mga may 5 ka mga syudad nga 3 digits mga kaksyon ang kadamuon sang ila sining kaso. And atong ang syudad sang San Carlos nagligad nga nagapanguna sa tag 280 iya subong tuma na kanubo mga kaksyon sang ila sining COVID cases. Mayo man at least nakuha na amat-amatan nga na kontrol ti subong ho ang mga syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental nga may 3 gyapon ka digit ng angkades o kung ang kades miara gyapon sang miara na sang 108, ang Bago 116, Himamaylan 155, ang Kabankalan 159, La Carlota 105, ang Sagay 145, ang Silay 136, ang Talisay 135 mga kaksyon, no? Amo ning mga isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na ka mga syudad nga ara sa tagsobra gatos ang positibo sa COVID-19. Ang syudad sa San Carlos sa nambal ko na nga ng panguna sadto may ara na lang sila subong sang 54. Ano ayhan ang mga strategies na ginhimo nila dito? Or basi grabing disiplina sa mga tao nga patigayon ang LGU mga kaksyon. Kahapon kung subong adlaw, lauman ang pag-abot sang 16,800 ka vaccine diri sa probinsya. Sinovac mga kaksyon, kag diri naman sa Bacolod, may manog-abot man subong nga 7,000. So matotal ang mga panibag-o nga bakuna sa Bacolod diri plus pagid sang 10,000 nagligad nga adlaw. So 17,000 mga kaksyon. So kabay pa nga ini mga bakuna nga ini magdiretso gini tanan sa balakunahan agod nga amo na blang ginalagas naton nga malabot naton ang herd immunity antes pa naman
tapos ang 2021 nga tuig mga kaksyon. Aksyon Hotline. Sige, amo na ang mga bulabalita ti dire sa Bacolod, Subong. Damo pa sa nagapinamangkot kung ano bala ang sistema, no? Sa Executive Order number 31 ni Mayor Bing Leonardia, 18 years old down, hindi pwede kagwa sa puloy-an anay, no? Until further notice kag ang 65 pasaka mga kaksyon, no? Ano ba lang papel dire sang aton sini nga task force disiplina? Ano ba lang tikang himuon dire sa aton kapulisan? May ara bala sa mga apprehension nga matabo diri or tido kaluluoy man ng panakpon mo ginirikta, no? Aksyon Hotline. Pangsawayon, papulion, ganuyon, ipatawag ang maginikanan ng kabataan nyo. Ano ba lang matabo diri? Anong amo nang dapat naton tukibon kay damo nagapinamangkot sa aton? Pero kung isipon talanggid, nunid naman ta sa gigapinamangkot kay once gani ihambal sa alkalde ta nga bawal, hindi lang anay papagwaan ang mga kabataan nyo. Aksyon Hotline. Kag ang may mga edad, mga kaksyon. Sige, check ta na karon. Aksyon Hotline. Aba na so far, mga bulabalita diri sa aton nga pagpangalagad ti mga unsolved cases diri sa Bacolod, padayon pa nga ginaimbestigaran sang kapulisan ining asod-asod nga pinatyanay sang nagligad nga mga binulan kag simana kag nagligad pa nga tuig. Aksyon Hotline. Ang mga balita sa national, ang Food and Drug Administration naghatag na sang EUA mga kaksyon o kon emergency use authorization sa Sinopharm, no? Amo ni siya makaksyon ang panibag-o nga bakuna naging tagaan sang otoridad nga mausar diri sa pungsod Pilipinas. Aksyon Hotline. Sa China manihalin. Amo ni siya ang una nga gin-inject or first shot ni Presidente Rodrigo Duterte nga nagkuan man to, nga kinamog man to kay wala sang authorization pero nagpa-inject siya. Aksyon Hotline. Damo na bla, no? So, subong, may ara na at inject na siya sa ikaduwa nga shot mga kaksyon, no? Sa bugos nga kalibutan, may 17 ka mga vaccine na nga aprobado mga kaksyon nga pwede na magamit. Ang pinakabag-o subong amo ni ang mRNA vaccine nga dito sa Takeda Pharmaceutical Company sa Japan. Aksyon Hotline. Amo ning ambot ang iban duway man pa ko kabati kay ang pirmi ginawakal ta di Sinopharm, Sinovac, Pfizer Abi, plus pagid ang Moderna, Sputnik 5. Mga amo malin batian ta pirmi mo Johnson & Johnson dira Abi, na? May mga bag-o mga kaksyon. Sige, last 8:17. Aksyon Hotline. Ang concern pagid karon diri sa pungsod Pilipinas, kundi nag-aarangkada na Aksyon Oliver ang Dito Telecommunication Company. Ang third big telco sang pungsod Pilipinas aside from Smart and Globe mga kaksyon. Aksyon Hotline. According sa Dito President, ang ila sining executive officer, nga ang Visayas and Mindanao diri sila subong magalunsar gid kay amo na di ang may kakulangon gid sang signal kon internet, signal sa cellphone kag iban pa nga mga signal via new technology ang Mindanao kag Visayas. Aksyon Hotline. Dito sa Luzon area way to problema. Siyempre sa metro to sila natututanan na tingban, na? So according sa report mga kaksyon, sa Mandawi sa Cebu area, mag-aumpisa na sila didtugid, no? Ining Dito Company, Telecommunication. And diri man sa aton sa area sa Western Visayas, sa palaabuton nga mga binulan. Aksyon Hotline. Damo ang nalipay because nga nagaugtas kita sa internet, although since before, sang 1990s, 2000, duway man, di man ni part sang life naton, kabuhi naton, do ka okay man lang gani, bisan way katusuna gani, kuryente ni Sineco, pero subong do hindi ka naging mabuhi ko na internet, nagalag, harap pila kabuyayaw, magyan ka globe ka smart kay. Aksyon Hotline. So mo na nga nagwa ining si Dito sa panahon ni Presidente Rodrigo Duterte. Now, kundi ari na nagaamat-amat na. Si Senador Risa Hontiveros mga kaksyon, nagpangabay sa Senado, ilabi na gid sa National Security Council.
nga magpatigayon Aksyon Oliver sang security audit sining dito telecommunication company. Action Hotline. Ano ang tinutuyo ni Hontiveros dire? Kung madumduman nyo sa nagligad nga ginabi, namuno ko sa inyo nga si Presidente Joe Biden didto iya sa US mag-aksyon. Nagban sang pila ka mga kompanya gikan iya sa pungsod China, ilabi na gid kung may koneksyon sa military nga mga negosyo, Aksyon Oliver, Action Hotline. kag mga communications. Ang hambal dito ni Joe Biden nga, nagaduda siya nga basing iban diri ga-supply sa mga hinganiban, basing iban diri naga-survey, may mga surveillance nga gakatabo diri sa aton. Ano ayan ang posible? Ina US na iya. Grabe iya ang mga pasikot-sikot kag ang pag-ukat nila or pag-check kung paano nga mga ideya ang ilang siniginahimo kon security ang paghahambalan. Action Hotline. Pagkabalo ni Hontiveros nga amo sina makaksyon, para kamo kihibalon sa inyo sang tanan, ining si Dito Telecommunication Company, 40% diri iya sang pungsod China, mga kaksyon. Action Hotline. 60% diri sa Pilipinas, kag nagapanigiya diri, ti Ching Chong Chang Action Hotline. Kabalo na kamo sinati way matay capacity nga mag-ubra mga kaksyon sang kung ano nga mga kwandi kiti late kiti ya permis Pilipinas. Ulihi kiti tanan diri sa aton. Tingala man ko gani sa Pilipinas, gobyerno ta way gid nagapain pundo, like for example research abi sa mga vaccine abi, research sa muni. Kinanglanon tani sa matagadlaw nga tanan kag splabuton dapat ang gobyerno gapundo na para diri paina ni pundo agod di mga facilities nga mga gwapo pero duway tingin na sa pak sa aton gasalig lang ta sa iban nga pungsod. Action Hotline. Going back here makaksyon sining dito nga ini sunod diri ka Hontiveros dapat i-double check ta ini. Isa pagid sa ila sini na talupangdan kung madumduman nyo before na muno ko naman isinyo. Nga ang iban nga mga antena sang dito telecommunication company, kung wala napatindog sa mga bulutuan, ginapatindog Aksyon Oliver sa mga detachment sang Philippine Army. Action Hotline. Ara sa Philippine Army. So basi si Hontiveros ang iyaman lang, abi check ta ni abi. Basi tuod mabutang ni sa ital-ital ang aton sining security dire sa pungsod Pilipinas. Kiti nga sa kadamo sang palatindugan nga adira giniya sa mga detachment sa Philippine Army man. Action Hotline. Amo na si Hontiveros subong apilar sa National Security Council sa pagpatigayon sang pag-usisa angot sini. Pero ti-check tabing aton sini nga Philippine Army kung ano abi ang ila sini pananawan angot sini mga kaksyon. Action Hotline. Why pamanggid man ko sang data, diri kon pila ka mga detachment o kon pila ka mga barracks ang tawag namon sa una mo, pila ka mga hulot sang AFP abi ang may antena na nga nagatindog nga ginapanag-iyahan sang dito company mga kaksyon. Action Hotline. Kay si Smart kag si Globe, dawala gid kuya kakita nga may ara sang antena sa mga iyasang pulis kag sa iyasang Philippine Army. I don't know lang pero diri sa aton daway gid kuya kita. Action Hotline. Ang ginahimo nila siniya nagapangarkila ini sila sa mga pribado nga mga lote dira tagpila ka tuig kag paraway samok Action Hotline. Pero ari sa aton sini nga linya ha. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga sa linya, si Sir Army Major Sinon Pansito. Sir, magandang umaga po sa inyo. Welcome po sa Aksyon Hotline with Aksyon Bryan Morden. Aksyon Bryan, Aksyon Radio, Bacolod, lahat ng tagapakinig ng ating istasyon. Magandang umaga po sa ating lahat. Pasensya po sir, early in the morning, tinawagan kita pero ito yung balita kasi ngayon, sa buong Pilipinas, si Senador Risa Hontiveros po, gusto niyang i-audit po itong dito, security audit po dahil daw, nagdududa siya kung ano ba ang mangyari sa security natin, katulad din doon sa US na ni Biden pong iba na mga company from China. No?
dito sa atin, according sa report, yung ibang antena po ng dito telecommunication ay pinatayo sa mga detachment ng AFP. Mayroon na ba tayo ngayon, sir? Mayroon na ba talagang pinatayong antena sa mga AFP, sir, ng detachment? Unang-una, Aksyon, Bryan, yung dito at saka yung kasunduan ng dito is actually dumaan yan sa proseso. Yes. At hindi actually yan sa 3rd Infantry Division ang saklaw, kundi doon pa sa aming mga national headquarters. Yes po. Specifically doon sa aming sa General Headquarters sa Armed Forces of the Philippines sa Camp Aguinaldo, Quezon City. Kung natatandaan ko, that was even last year, itong usapin na ito ay na-brought out na tungkol na doon sa security implications, at ang aming hanay sa pagkakaalam ko ay nagkaroon na rin ng study tungkol dito. Ayun. At ito naman ay isinubmit na rin sa Department of National Defense. So, ang mayroong mga kaupalang paliwanag doon that in which, sabi ko nga, hindi tayo privy doon sa usapan. But what was assured by the leadership of the Armed Forces of the Philippines that all of this, may itatayo sa mga kampo, pero all of this will be supervised by the personnel of the Armed Forces of the Philippines, and they have to follow strict protocols also of the Armed Forces of the Philippines. At saka in-evaluate na rin natin kung ano ang magiging implication nito security-wise. At wala namang nakita ang Armed Forces of the Philippines, kaya ito ay nagsabi na pwedeng magtayo ang mga specifically itong dito telecommunications. But so far dito sa 3rd Infantry Division is wala pang nakipag-ugnayan sa atin mula sa dito para magtayo naman sa ating mga detachment. Gusto ko lamang din liwanagin at siyempre that even before ang ating Armed Forces of the Philippines ay nakikipag-tie up sa mga telecommunications companies na maitayo sa loob ng mga kampo. Galing ako doon dito na lang, i-specific ko na lang sa Hamigan na Capiz na aming kampo. May isa pong satellite office na ginawa ang Globe Telecom. Ayun. Sa loob mismo ng kampo. We have to note that this infrastructure are investments. At saka this would entail, this will be a public service. So kailangan din natin na tinitingnan ito ng ating mga security force. So kung ito naman is para ma-secure itong mga telecommunications infrastructures na ito, then this is maybe the reason why the Armed Forces of the Philippines is opening its camps to these infrastructures. In terms of security breach, security implications, ito naman ay pinag-aaralan din. We have actually a unit specifically created for that, na sila ang mamahala nito. We have also IT specialists. We have also cyber analysts in the Armed Forces of the Philippines. So, yung capability na yon is nandoon yon sa mga Kaya nga sa amin, kahit sa mga staffing natin, mayroon kaming assistant chief of staff for communication, electronics and information systems. So, ito, ang ginagawa ng opisina na ito is mag-aral sa mga bagay na patungkol dyan. So, rest assured that the Armed Forces of the Philippines will not compromise the security of the camps. So, kung ito ay mapag-utos na ng aming national headquarters, sabi nga namin, ginagawa naman natin to. What's the difference now of dito and that of Globe and that of Smart, who has infrastructures within camp? At hindi lamang ito dito sa Hamindan. I also came from way back so many years ago in Mateo Capilpin in Tanay Rizal. During that time that I was there, I was also in charge of the communication facilities. At doon na conceptualize yung paglalagay ng mga communication infrastructure. So
ang maigi siguro dito, well, of course, we are thankful to those who are raising their concerns. Pero siguro ang dapat na ano dito is talagang ma-beef up din yung capability ng ating armed forces para malaman din talaga natin at masundan natin itong mga infrastruktura na ito. But if these are all for the service of the Filipino people, sabi nga namin sa armed forces, sa Philippine Army, we will always be ready to accommodate everyone. Security implications mayroon yan kahit saan, ano? Kung sabi natin security implications, kung we will try to isolate the military camps from the general populace, is para kaming namuhay ng sarili namin. It would also be tantamount to saying na dapat din ang mga air assets natin, mga C-130, ay hindi na rin pwedeng magamit for evacuation ng mga civilian. So we have to adjust because our mandate, well, tama po yun. Ang aming mandato is para doon sa peace and order or yung security ng ating bansa. Pero hindi po namin nakakalimutan ang aming moral obligation to the people, also to help para magkaroon tayo ng mas maganda, better services at magandang buhay po para sa lahat ng Pilipino. Ayun, nasabi po lahat. So, sa lahat na mga na nababahala sa ganitong mga situation po ngayon, at least this morning, napaalam natin sa kanila nasabi natin sa kanila na dapat wag magproblema. Siguro itong kay Hontiveros lang naman, ewan ko lang kung naka-attend siya sa mga committee hearing nito before pa naman binigyan ng authority si dito telecommunication company na sige, patayo kayo ng antena sa mga na kagaya ninyo, sir. Hindi lang natin alam kung bakit kayo na nagtatanong pa ulit. Sa atin lang, we leave the political side to the politicians. Pero sa amin kasi, mas nakikita namin yung need ng kailangan natin. Sino ba ang hindi nagreklamo sa mga connections, sa mga telephone communication or sa communication systems natin dito sa Pilipinas? Siguro naman we have all our shares of sana sentimento na sana maging ganito, and if we are that, sana mag-isip tayo ng pamamaraan. Paano ba tayo makatulong din sa ating bansa para kung gusto natin ng improved facility, then let other also networks come in para mayroong choice ang ating mga kababayan kung alin ba pwede. Kaya nga sa amin, kung nandiyan na yung globe sa loob ng kampo, what's the difference now of dito? It would be a total discrimination on the other telecommunication company. Kung hindi naman natin, then are we saying na pang globe lang ang armed forces of the Philippines? Hindi naman po siguro. Para ito, it should be universal. They should be for everybody. Lahat po ng gusto ng tulong ng armed forces of the Philippines, pag-aaralan po namin. At kung pumasa po ito sa mga studies namin, then go for it. Lalo higit kung ito nga ay para sa serbisyo ng ating taong bayan. Siguro naman yung Armed Forces of the Philippines hindi ipapahamak yung ating Pilipinas. Nandito din family nila kung walang security ito lahat-lahat. Sir, tama po ba ako? Tama yun, Aksyon, Bryan. Well, ang pinaka-contest kasi nila dyan, somehow dito is owned by the Chinese. Yes. Na company. Pero for the sake of argument and for the sake of discussion, bakit po ba yung globe? Saan po ba galing yung mga technology din nila? Di ba po, galing din po sa mga countries na yon. Well, globe lang ang tawag. And in the same way, itong dito, kung saan kasi may infrastructure na available, then they will do that. Pag sinabi na medyo nabibigyan lang natin ng kulay but at least sana yung objective wise ba ang dapat natin is makatulong tayo doon sa ating connectivity requirements sa ating mga mamamayang Pilipino. Yun ang pagkasihan natin. Well, of course, everything has a security implication. Sinabi ko na ito. And what we should do is we should not be very lax in monitoring all the security. Kahit saan naman, kahit saan ay talagang may security implications yan. Kahit yung pagpapapasok sa kampo, kahit may security implications yan.
Pero hindi natin sinasarado ng total o ng buo ang mga kampo natin. Pinapasok natin yung mga civilian. Mayroong nga mga bata naglalaro sa loob ng kampo. These are actually security implications, but we used to weigh all of the security implications doon naman sa ating desire na makatulong. Aha. Sige. With that, sir, maraming salamat po. Ayun, naintindihan ng lahat ngayon. Sana naman, anyways, hindi din natin ma-blame si si Hontiveros. Part ng trabaho nila yan to check sa ating security. But this morning, alam na natin na, ayun, walang dapat ikabahala ito, sir. Magandang umaga po. Mabuhay po kayo. Good morning, sir. God bless po. Aksyon, Bryan, yung bakulod, lahat ng tagapakinig ng ating istasyon. Muli, maraming salamat sa patuloy na pakikipag-ugnayan sa 3rd Infantry Division ng inyong Philippine Army dito sa Western and Central Visayas. With that po, patuloy na sumasaludo ang Philippine Army sa inyo. Thank you po. Aksyon Hotline. There you have it, mga ka-aksyon. Army Major Sinon Pansito. Amo na, dito ko na kwa dayon ang balnya. Sino man tuntong taga AFP abing magpasugot kung madisgrasya malangaton sini nga seguridad. Kag ang tanan nga ini nag-agi sa proseso. May mga hearings ini, may mga protocols tanan nga mga proseso ginhimo antes gin hilisugtan. Pero temo na, kita nga mga Pilipino mangin vigilante man kita, mahinalungon man kita sa tanan nga mga tiniyon. Las 8:35. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program. Naton karon dugay-dugay maka-aksyon diri sa Bacolod. Check naton ang iba naton nga mga balita regarding sining bag-o nga EO31 ni Mayor Bing Leonardia. Kaya dablang papel diri sang EOC, anong papel diri sang Task Force sa disiplina. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsang anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y Sabisan ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig nga nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo.
sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagaya na ipalang na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineer. Fast food chains and establishments. Ano ang tikang pagahimuon sang syudad para sa ila? Kaya mo na lang na ang ila pamaagi para makakaon sila. Salamat gid sir, no? Amo ni karon nga ton gid nga concern man ano. Si Mariel Joy Panganiban pa-mention nong sa condolence sa kay Lola Remedios. Ay, oo, ang pinaka-old woman da sa Barangay Bunga, no? Sige, RIP Nanay Lola. Lilia Taton, good morning man sa Barangay Tangob. Thank you, good. Si Sonny Hoxon Beer, good morning world ng Balnya. Jocelyn Libondis po. Si April Orsabia sa Masbate, naga-monitor man sa sininga mga tiniyon. Sa nambal ko na, nagligad may 10,000 doses kita. Mga nagabot diri sa aton sa Bacolod Plus, pagin subong adlaw, and there's stand 7,000, ano? So, din ayhan ini napartiniser na naman, no? Makalabot na ayhan kita sa A4, diri sa syudad sa Bacolod. Inang mga essentials naton, ya? Nagalinibot, kag iban paano lang mga prioridad sini mga kaksyon. Inangaton sini pamangkuton sini nga aga sa kay Dr. Chris Rongon, kon para sa kay sino naman ini nga mga utod naton diri sa syudad sang Bacolod ang mabakunahan sining mga 16,000
800 so kung 17,000 na, no? Nga bag-o nga mga bakuna nag-alabot diri sa aton. Sa probinsya sang Negros Occidental subong mga adlaw 16,800 iya, no? Ang bakuna man nga mag-aabot diri sa aton mga kaaksyon. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa aton nga linya si Dr. Chris Surongon sa baron tadi siya nay aga pa dok, may aga dra sa imo. Yes, Aksyon Bryan, good morning. Mayong aga sa pagpalamati sa imo programa. Good morning, Bacolod. Aha. Dok, salamat gid sa time, pasensya gid pero ang mga nag-alabot subong bakuna kag maabot pa gid subong adlaw, ano nga mga priority naman ang makabenepisyo sini Doc? Aha. Yeah. Sa una, no, ang una nga nag-abot na bakuna nato nga 10,000 doses na nag-abot sa Sabado, ini isa sa mga resulta sa pag-meeting ni Mayor Bing upo ang ato Regional Director sa Department of Health Region 6, si Dr. Emilia Munisimpo o si Dr. Jane Juanico. Nag-request sa ato pinalangga ka Mayor sa additional nga vaccine allocation kay tungod sa ato nga gina-experience sa subong nga pagtaas ang kaso sa COVID diri sa siyudad sa Bacolod. And we're very happy na a day after sa ato nga meeting, nag-confirm ang ato regional director na mga baton kita sang 10,000 doses sa Sinovac na sa subong sini, ginasugudan na ng rollout sa SM kag sa Ayala, no, para sa ato nga A1 to A3 prioritization para sa ato mga healthcare worker, senior citizen, kag sa ato mga patients with comorbidities. Kag subong mga adlaw, may dugang paligid Aksyon Bryan nga gipadala ang national government na allocation para sa siyudad sa Bacolod na 7,000 doses. So may total na kita ng 17,000 doses, ini-divided into two, first and second dose. So makabenepisyo almost 8,500 na pumuluyo naton sa siyudad sa Bacolod. Aha, atong mga nakalista before, if you remember Doc, mention mo, tuman kadamo na nagpalista. So ato mabuhinan, ato sila amat-amat Doc, para at least ma-akomodar halos tanan. Damo sa nisina. Yes, Sir Bryan. Kasi subong sila yung ato nga data center, ang ato nga data management cluster, no, nagapang-text, naga-inform sa mga nakaparehistro na kung ano sila nga adlaw makadto sa ato mga vaccination centers, kan sa ato mga barangay vaccination center na in the coming days i-anunsyo kung ano nga mga barangay vaccination center ang mag-aabre para mag-cater sa mga nakaparehistro sa atag sa kabarangay. May ara pa tato gyapon Doc sa do one time, big time nga vaccination bala every barangay Doc sa nagligad to nga do kadamo gid to. Yes, ang aton nga OIC City Health Officer, si Dr. Edwin Melafor Jr., upod ang aton nga pinalanggang Executive Director kag Coordinator sa COVA Council, Ma'am Emily Gaspi, ang ginapasad nila subong ang schedule para sa pag-upgrade sa iba nga mga vaccination center sa kada barangay, kag ini ipag-anunsyo sa ato pinalanggang Mayor Bing paagi sa aton nga Bacolod City PIO Action Day. Doc, ari concern kita kay dito sa Luzon area, Metro Manila. Si Presidente Rodrigo Duterte mismo nagapanawagan na nga naka first dose, pag sa second shot na nila, hindi na sila makitaan pa. In fact, may mga team pa karon nga nagapangita asang ginapangita nilang persona nga ini, another gasto naman sa gobyerno, daw contact tracing ang tawag sini. Diri sa aton Doc, so far ang mga second dose na way kita ga problema subong. So far sa ato nga dato sa Action Bryan, wala ka problema. As a matter of fact, ang mga nagahulat second dose gani, amo pa na sila nagakulit sa aton. Kaya wala pa kuno sila kabaton sa text message. Wala pa sila kabaton reminder kung di sila makadto, di sila ma-report na vaccination center para sa ilang second dose. This is a positive sign, no? Kanami ini nga senyales na kung sa di makita mong enthusiasm sa pumulo sa siyudad sa Bacolod. But nevertheless, Action Bryan, we are still strengthening and enhancing our information education, no, or instructions sa ato pinalangga ang Mayor Bing, na kinahanglan siligihon ang pag-inform, disseminate, educate, especially sa ato mga kapurukan sa mga sitio sa kabarangayan. Atong na first dose, may ara gin man to siya nga partinisir para sa second dose, no? Hindi man ta mag-wait another vaccine, Doc, no? Kumbaga, naka-standby na niya for him or for her. Damo sina. Yes, Action Bryan, no? Ato nga sa Sinovac, ang second dose na reserve na sa ato mga cold room. Ang AstraZeneca, ginaulat naton ang next allocation kay tungod ang instructions sa Department of Health Region 6, kanan nga stock na nag-abot, i-roll out naton as first dose. Kagabi na interview ko bala si Dr.
Mary Genua Nico, Doc sa Region 6, ang concern ko naman tuya, sini nag-viral sa social media nga after 2 years mapatay ang nabakunahan si COVID-19. So nasanagan na kami to kagabi, no? Kay ni fake news sa social media, although nga fake news but somehow mga utod to do mamati man kung kisa so Doc mo do mapati man bla, no? Subong Doc. Sakto na action, Bryan. Kay kadamo gid sang hoax, damo fake news, no? That's why sa subong sini naga-coordinate kita sa ato PIO, sa ato research team, na kung sa din mangita kita sa social media sa mga fake news, kag ato din sila i-call out ang attention. Na ini nga news fake, hindi nato pagpatihon, no? Di kung latawon mo paano ka mapatay after 2 years na ang bakuna ang kinatag sa ato katulad sa Sinovac is a dead virus. Pareho man sang flu vaccine nga ginabaton ta, kag iba nga bakuna nga nabaton ta sa gagmay kita. Subong 46 anyos nako wala man natabo sa akon after ko 1 year old nga na fully immunized child ako. So ini pagpatalang, pagpasala, kag pag-discourage sa mga pumuluyo. In a way maambal ka pagsabotahe, no? Sa atong inisyatibo para makontrolar ang pandemya nga COVID-19 diri sa ato na syudad kag sa pungsod Pilipinas. Aksyon. Kagaya paintindi naton da Doc, simple nga pag-ihibalo nakon iya personally ang producer sang China, ang producer sang Russia, US, kag iban pa nga mga naga-produce sining bakuna nga ini, hindi man sila isa ka kompanya ti kon pagpati sang kadama labi nga mapatay ka after 2 years ano. ako mismo nagayuhom ko bla Doc, no? So anong encouragement naton for Bacolod regarding sini Doc? So far ang aton subong, no, kami mga doktor, hindi kami magreseta, hindi kami mag-advise para sa ikalain sa among pasyente. Pinalantaw gid nato permit the benefit outweighs the risk, no? Kag ikaduha, aton ginapangayo gyapon ang pumuluyo naton sa pagtaas ang kaso ta, hindi kita magkomplaser, hindi kita magpinagusto, kinahanglan stay home kung wala man ang kalatuan, magparehistro sa bakuna, kag labi na gid, it should always be routine and part of our way of life ang paggamit ng face mask, face shield, paghugas kamot, kag maintain sang social distancing. Avoid anay mga mass gatherings, avoid nato na anay kung sa di madamo tao, kag permigid nato dumdumon na kung di kita gakanto, ara gyapon si COVID. Action, Bryan. With that Doc, salamat gid. Good morning, happy birthday, happy morning, kag God bless Doc. God bless, Action, Bryan, sa liwat sa mensahe ni Mayor Bing, magpabakuna, imo nga gugma sa Bacolod. Halong og yon, Bacolod. Thank you, Mabuhay ka. Good morning. Yes, Doc. Action Hotline. Okay, amo na kadasig at least liwat matagyan kita sa information regarding sining COVID-19 updates naton diri sa Bacolod kag Negros Occidental. Sige, no? Balik kita dugay-dugay, may nagapamangkot diri regarding sa EO31 ni Mayor Bing. Nami itong isa kay na, that's why nga dugay-dugay nakaset kita sang task force disiplina kung paano ma-address ini mga kabataan nga ato nagapamaligya bisan di na lang ti panagabuhian nila ini, paano tani ma-address maka-aksyon ang iban dira nga inang ginasugo nga magpamakal sang amuni, paano ni man amo nang problemahon kiti kung kaysa naga-issue lang kita EO but ang enforcement sini implementation amo nang pamangkot dira. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe,
Aksyon Radio. Pagkulong yung kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahin na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dayak at palanggan. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handorawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is
Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog Kaghandurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM. Ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo,
Tukibunko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radio Bacolod. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang ninsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Madam Vanessa Mayo, thank you gid sa pag-monitor. Alex Montesa, thank you gid. And ang iban pa karunan tani, no? Araman si Madam Jocelyn Song Comedia, wala man guro gobyerno nga pang-vaksin nga ang mga tao para patsyon kadako na sang gasto sang gobyerno para sa kayuhan. Sang pumuloyo mayo gani may vaksin kita para proteksyon kontra COVID kita. Salamat gid LGO sa Bacolod. And araman si Virgil Pinda nagamonitor dira sa Celine Homes, Bacolod. Thank you gid, no? Si Ani Lignavi. Amo niya porting ngalan ba? Altia ay Vugis. I'm sorry. Thank you gid, ano? Ano ni ngalan mo na iman? Do ka budlayan ko pero salamat gid ha, daghan gid, no? Sa pagpamati. Only Diana nagamonitor man, Old Airport Singkang Runway adlaw permi damo kabataan. Imagine mo na ha. Si George Nullard Araman, Lee Gay Villares Achivar, naga-monitor man upod kay Ramon and Losi. Salamat gid, na? Sa Talok, Bago City. Richard Diet Pacheco naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Sa nambal ko na maka-aksyon, EO number 31 ni Bacolod City Mayor Bing Leonardia. 18 below or panaog, hindi pwede kagawa kag 65 nga edad pataas mga kaksyon. Pero kahapos malang naton iniihambal hapos ipagwa ang EO ang pamangkot diri paano ini himuon. Ano blang participation diri man sa mga barangay captains naton kay kun isalig tala ni karon niya sa LGU sa Bacolod or like for example abi sa task force disiplina ti pilang malanislak bilog da, ti paano nila ni ma-address ang kaangay sini. Ang tutukan maybe siguro sa task force disiplina, kundi ang sa downtown area, ang pinaka-vicinity sang city nga ara sa sulod sa Tagipusoon, amo ni matutukan gidya mayad-ayad sang task force sa disiplina, pero ti sa mga barangay dias Bacolod ya dapat ya ang may papel dira mga kapitanis nato ni. Pero ari sa aton sini nga linya ho. Online sa hotline. Sa aton nga linya, Sir Taba Yolingo. Sir, good morning. Welcome to Aksyon Radio. Mayong aga, Aksyon Bryan. Mayong aga sa imong mga taspalamati. Sir, may panibago nga EO si Mayor Bing Leonardia
nga dapat ang 18 panaog hindi anay kagwa, 65 up. Sir, anong participation sa task force disiplina sini sir? Ate, ang aton nga tasking, no, mo man na Japon niya, no, wala man na yan sa bako. Kasi ang EO ni Mayor, kung tulokon mo, medyo may pagbaydo nga gamay. Aha. Kaga ang pag-inom, abi, amo lang naging bawal. Kaga ang mga kabataan nga below 18 years old, kagang mas gathering. Usual, gina-practice na naman na. Yes. Pero kay daw medyo yuta yan nga stricto, amo na ang aton nga tasking kalibot kami subong sa mga establishment upod sa city legal nga mga pulis nga ginalantaw nga wala kami nag-serve nga ilin kag ang physical distancing kag ang protocol ta gina-implementa. Okay. So anong manner naton sir? So wayon lang anay or di ba dugay naman ning ginapatuman nga bawal sa Bacolod? Ano subong may first offense patagyapon o diretso na dalon ta sila sa police station? Ano nga sitwasyon? Ang doon sa establishment sa mga ilimnan, no, ang kapulisan, no, may mga instruction ng kapulisan ta. Ang sa amon nga natoon, ma-issue kami sa citation sa mga violators kay subong na wadan kami sa citation ticket subong lamon adlaw kwaon sa city kay kagapon nakadto kami to na wadan sila sa citation ticket. Mang-issue kami action Bryan sa mga violators kay kung magsaway-saway lang ta daw, hindi epektibo, no? Yes. Daw ginahando lang ta kapate, pero pagtalikod ta, balik magyapon ng tao. Ang apod, focus yung mga maskadiring sa mga resort. Sa isakad daw, nakadto kita to sa isa ka resort sa Golden Field, kinsaway ta to, gina-warningan ta, dasun nga, gina-recommenda na sa IOC, ang ilang mga violation, gina-dokumenta sa mga establishment. Okay. Focus sa subong sa mga establishment. Ang mga siya, gina-arrange namon nga one seat apart. Ito namon nga mga kalanaan nga one seat apart. Amo na subong sukod naman kami sa square one, balik sa mga tagsubong sila nga mga protocol. Do hindi naman na inyo trabaho nga kamo pa mang-arrange da sa silya, kundi dapat management da, sobra naman na. Kaya wala patasan na klaro nga penalidad sa establishment, no? Nga ila nga ipag-multahan sila kung ano. Atong dati, matuon sila sa simple nga violation sa protocol nga physical distancing nga 2 ka gatos kag 300 pesos lang sila kutubanay. At ang closure sina kung tama ka violation, TEOC na ang ma-determine kag ang EITF ang may araman ta local intelligence task force. Dokumenta na kag ipasa sa ila. Nagtawon ina sa city legal ta kung may mga business permit amo na mga proseso kay kalawig na sa proseso Aksyon Bryan kung magpasira ikaw sa isa ka establishment, no? Hindi na outright nga pag-violate maamutan sila dayon kundi iyagi na sila proseso ang aton lang gidya maka-issue kita sa citation sa mga violators unlike sinat mula ginadala kita yan ay kutob. Sa violators ganito sa establishmento pila to ganito sir? 200 to 300 pesos? Matuon lang sila sa city ordinance na 966 no yung 200 pesos na violation sa physical distancing. Kag ang mga usually hindi kaka-imponer sa face mask kasi nagapagkakaon no kapangapi. Correct. Ang kalabanan sa establishment na makita ang distancing, physical distancing. Amo lang gina ang mga violation kalabanan ta makita. Pina-advisean ta sila nga as much as possible ang mga siya one seat apart ang pag-arrange. Kaya mo na ang aton ipokusan. Pag hindi na sila, may rason na mag-issue sa ilang citation ticket. Abo nagaling no kiti may man kita magsunod may lahi kita ginasunod kung pila lang dapat i-imponer nga penalty nga fine abi sa ila ti amo lang ng 200 to 300 pesos. Sir, regarding naman niya sa 18 years old and below sa Bacolod di subong kay namin nag-comment tagdi sa aton before you nga ang ibang kabataan nga pamaligya ti pangabuhi anak nila at paano tani ma-address sir man anong discussion sini sir? Amo na ang rampant subong nga makita ta no alin pa sang February nga nagalupo ang aton nga cases hasta nga sa subong at yun nga nagtaas ang mga minor sa ginadala sa mga dilikanan sa mga beaches sa mga restaurants bisan ganun lapsak pa ginadala sa kumilit ginadala nila maglinya sila then advice sila sa aton sa IOC ang proper sila DSWD mo updan ina sa DSWD dapat tibalo ka minors na mo may mga
dalom na sila ng mga lahi nga protected sila sa mga children's rights pala. Implication dira meron mo. Ang usual sila nga ginahimo kung mabitbit na sila dalo sa barangay kay ipatawag ang dilikanan pero hindi na sila ya ma-penalize. Yes, correct. Sa mo lang gid na yang quantity minors ang tawag sa ila mo. Tikon hindi tas lang kabudlayan nga nakita no nga waita sang lugar gid nga para sa mga minors nga gabayulit kang dilikanan sinadamo na taning sumon sa barangay. Mo man gani, simple lang ginaintindihon sang EO31 mo. Ti intindihan kong imo nga part sir nga ti may ara sang human rights or children's right or child rights diri. Hindi ka mo basta-basta makapangganoy sila dapat ang mga ginikana na lang ning tani magintindi sa sitwasyon ta mo no. O kang proseso sina sa Aksyon Bryan sa ka sariwaol bala ka ka budlay nga dalon mo sa barangay. Tapos patawag mong dilikanan, tikon ang dilikanan wala man ato man sa workplace. Mawis ka sang so many hours of time adlaw kit para nga maamula ti pro lampat sa kadamuhon sila amo na siya. Tuod na. Kaya amo na blang kabudlayan sa dating dilikanan na lang tani amo na ang ma-supervise ang nila kabataan na isituit nila na kay puta mo sila kung hindi pa lang itama kay importante hindi pa mo pakonsulta sa doktor hindi na lang bidanay kay kapakayo man lang gobyerno tanay isa ka bulan na maghahagan kita na sa pagkuluwag hindi mo may bitar sa kuluwagit. Todo lang nga mo na karong ginatos di kabataan sagi ka mo kang ganoy papauli sila balay to kung tagamen silingan sa mo man ang sagin nyo ka do ka budline. Anyways no at least this morning nabatian sa mga ginikanan nga obligation na ninyo to avoid anay nga dalon kabataan or pasugtan nga maglibot-libot sa aton palibot mangita sang kwartahan. Sir, ang iya ka barangay nga area dalasa pa ni sa task force disiplina or of course the barangay captains dira kagawards or ang management sa barangay dapat may kaugalingon man nga mga grupo dito kay 61 barangays Blayang Bacolod, sir. Yes, no, ang aton ng mga barangay official siya kay liable na sila sa DILG. Kasi may direktiba man ang aton presidente nga sila gid na dapat ang frontliner sa mga protokol ta sa barangay health protocol ta. Kapila naman na sulit-suliton sa aton presidente kasi sa aton DILG nga ang aton kapitanes purok president amo ang frontliner sa pag-maintain sa health protocol sa katagsa ka barangay kasi considering direct supervision sila sa ilang mga pumuluyo. Ang task force limited man lang ang amon capacity tayo kami lason hindi man amon malipot kitang bilog nga kabarangayan sa kasulok-sulukan sa Bacolod. Pero we are trying our best nga to educate our people in our own ways. Sige. Sir, Wilfredo Tabang Yulinggo, salamat sa mga time and nakahatag kita, naka-enlighten kita this morning sa mga utod naton. Suliton ta, ang task force disiplina, hindi nyo mahakos initanan nga trabaho tungkol sa kadakuon, pila mo na ka makabilog. So nagapilar ikaw sa mga ginikanan, sa mga 65 upwards nga edad, nga pagpahimuyong anay for the meantime. Sir, salamat. Good morning. Mabuhay ka, sir. God bless. Thank you, sir. Salamat, Aksyon Bryan. Salamat, madamo. Salamat. Thank you. Sige, sir. Aksyon Hotline. Kada ko sang punto ni Sir Taba, no? Ngati, matuod gid man. Nga dapat ang mga ginikanan ta or sino ning 65 upwards, ang edad, kamo na lang dapat ino-ino. Kay kung gustohon gid sang syudad nga amula ng adlaw, di magwa, di makaya. Aksyon Hotline. Ano mo na karonting kabataan dis pagkadamo sa Bacolod dio? Na sawayon mo ni sila, pagbalik naman hapon, ganuyon mo ni sila, balik na naman. Aksyon Hotline. Ang ginikanan, ginamay dako nga poder. Good morning lang kay Sir Allen Marlingco. Nagamonitor sa aton nga pagpangalagad si Sir Joe Puhas and si Sir Lieutenant Colonel Romeo Vargas ang Himamaylan nagatutok man sa aton nga pagpangalagad. Aksyon Hotline. Si Madam Jinky nakamuno man gani nga mismo ang bitaw kuno. May makita ko bitaw may mas pro wala iya ginasuksok sa baba niya. Ara lang sa sulang. Di ba sa sulang maagi ang virus, Aksyon Oliver? Aksyon Hotline. Kung sa utro man yung taga-bitaw mo, taga-task force disiplina man Kitaan ta man taningin mo no, ta kay Sir Taba ginaba. Oo, ikita tamang gisa ka Panigarillos Plaza da porting pahubot. Aksyon Hotline. Sige, pakaronan tani sa gabi, kapitan ang ato naman tawgan. Abikap anong puder nyo man, diris Bacolod? Maluoy makamusang task force disiplina, diri pa lang na sa may plaza pa lang inayawan na ni sila kasikop daw sa mga salawayon. Aksyon Hotline.
Di kon palakton mo po sila to sa mga barangay kabog, handumanan, kundi na lang kabukiran nga barangay di sa aton. Ti ano na lang naman? Why na karon trabaho kapitan ta? Sige, pang tukri on tani karon mga barangay captains nato na. Pagi sa aton sila nga ABC President, patindog man kamuda sang task force disiplina nyo lokali na sa barangay nyo para makabulig ta. Kay aton diri bulig maning mamat-amat na panubong numero kay halos adlaw do gasaka lang sang gasaka. Sa ngalan sang regular nga anchorman, Aksyon Artay Hupon maka-aksyon upod man sa bugos nga puwersa sa Aksyon Radio News Team sa pagpangunan Aksyon Rex Cantong, Station Manager sunod na magbanwa sa technical side, we have Aksyon Oliver Pason, Aksyon Christian James Binares, ang amon na newbie di subong ano ni tsura mo do si ang upod ni Piolo Pascual sa una bala. Atong gitara bla nga lipat ko sa ngalan basta yuhay man to sila ni Piolo nga dawagan lipat ko sa ngalan bailanda cross gabi basi dumduman ko na munuhon ko na amon nga IT subong naging kaupod naman Aksyon Dorel Cabato mga kaaksyon this morning karon sa gabi manghilibati kita sa Aksyon Firing Line na naman standby karon sa iban pang balita sa BBB kag sa hapon kag iban pang public affairs program sa Aksyon Radio Bacolod. Ini sa Aksyon Bryan more na nagapasalamat giduna sa balita una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. God bless. Good morning. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!